Coco Coir Processing Training para sa mga PDL sa Northern Samar, Manilampuson nga igindumara. Detalye sa sining nga mga balita ade sa Akon Report. Radyo Pilipinas Report. Igindumara sa Department of Trade and Industry o DTI Northern Samar Provincial Office kaupod ang Northern Samar Provincial Jail ngan Island Fund Incorporated ang Coco Coir Processing Training para sa pinili nga persons deprived of liberty o PDLs sa Northern Samar Provincial Jail sa Bungto, San Bubon. Tumong sa training nga hatagan sa practical nga kinaadman ang mga PDL sa pagproseso sa hibla sa lubi basi mahimo nga mga produkto nga may dugang nga balor sugad sa geonets nga iba pa nga handicrafts. Pinaagi sini nagkakamayada si Rahi gayon para sa panginabuhi ngan produktibo nga baruhaton apisar sa sulod sa correctional facility. Basar sa DTI, diri la ini nakatutok sa pagpauswag sa kapasidad sa mga preso, kundi nagpapakita liwat sa commitment para sa inclusive growth, kundiin ginsisiguro nga may oportunidad gihapon ang mga PDL para sa rehabilitasyon, panginabuhi ngan pagbalik sa komunidad. Ini nga training, mawansyahan nga aktibidad sa partnership ngan ginlalauman nga masundan pa ini sa iba nga livelihood initiatives. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pratencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kalbayog.